Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 3, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki naton nga matag palamati sa kanginan, liwat kita nga magapangalagad, tub-tub kita sa takna nga alas 9:30 karon iyang edisyon sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Sa mga nagamonitor, hindi lamang sa on-air, kundi pati na sa online. Kumusta ka mo? Good morning, good morning, good morning. Aksyon Hotline! Feel free sa magpadala sa inyong mga mensahe. May available dira nga chatroom nga pwede padalaan. Sa inyo siniguluyag ipadala nga mga concern. May magkomentaryo ka mo, mga opinion, ginaabi-abi ginaton ina karon nga aga. Now, ara man kita available sa YouTube nga pwede ka mo makamonitor, no? Sa YouTube. Pwede, basta mayara ka lang sang internet connection. Aksyon Hotline! Sa mga ka-aksyon ta, let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. By the way, ang mga dalagko nga balita nga aton istoryahan karon nga aga. No, maki-update kita kay at least ang Negros Occidental mayara na sa labing una karon nga COVID-19 testing center ang exact gid kung saan o gid ini maga-operate. Kag kung saan o magabaton sa mga kliyente nga muni maghatag solusyon sa delay o kadugayon sa pagpagwa sang result, no, sang mga swab test bala o kon swab sample nga ginakuha sa mga suspected COVID-19 patient, no, kundi ginakuhaan sang swab sample diri sa aton sa Bacolod kag Negros, nagadelay ang pagkuha sang resulta kay ginapadala pa sa Iloilo. This is a good development, at least diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental ginainagurahan na, and hopefully within this week ma-operate na ini. Now, tiyang Bacolod kuno pwede man dito makapadala sang ilas ni mga swab sample, ibaloon tayo na karon sa gobernador. Aksyon Hotline! Ari pagiday, may panibag-o naman nga batch ang mga OFW or mga repatriates nga ara dira subong sa Bacolod Silay Airport. In fact, pag-contact naton kay Councilor Israel Salanga, karon nga aga sige ang facilitate nila.
pila ka bilog naman ang nagpauli diri sa aton. Pilang taga Bacolod, pilang taga Negros Occidental. Aksyon Hotline. Wagi ko ka-update nagligad atong inogkarga sa C-130 nakaabot na today kay sadtong Lunes ang ginahulat ni Councilor Salanga ang exact time of arrival and number of individuals nga igakarga sa C-130. Siling ko ba si amo ni nagalabot? Aksyon Hotline. Ano pagid? Kundi ka istorya kita subong opening of classes na on August 24. As a matter of fact, ang mga teachers subong grabe ang mga preparation na ginahimo. Although wala sang face-to-face na matabo nga pag inatubangay sang mga maestra, mga ginikanan because ang June, umpisa sang enrollment, brigada, eskwela, balik ka eskwela program nga mga activities sang DepEd. Sa pila ka mga bulutuan, sa Bacolod ang isa sang pinakamadamo nga gusto magsaylo ka gusto magpa-enroll, gusto mag-eskwela, amo ni siya ang Negros Occidental High School. Hibaloon tabi karon kumusta da nano ang ahimuon sang luyag mag-inquire. May ara bala dira ma-report sa opisina nila ang enrollment sa gid exactly nag-start ini or ma-start kag nano ang mga ginahimo karon nga plano kay depend ko pamatian mo damo sila mo ang blend kag ang pagpatigayon ang mode bala sang pagtudlo sa estudyante lain iniya sa naandan o tradisyonal nga pagtudlo nga sang una kadto ka sa eskwelahan mo dito ka mo ato bangay sing imo manunudlo halin sa aga tudto mag-udto. Kagalin naman tapos paniaga hasta maghapon. Aksyon Hotline. Ti iniya lain. May ara pag ginahambal ang DepEd siling nila nilami ni. May ara man kita siling nga online. Online, pwede man na naton himuon. Tiga palibog gani sila subong. Pila gani ka bilyon nga balor sang kwarta ang ilagi na target nga ipain agud di baka laptop sa mga manunudlo nga wayas ang laptop. Aksyon Hotline. Dugangan pag inis ang nagaigod nga internet connection siling ko sinali matabo nga ang tanan mag-online bisan sa private nga mga eskwelahan niyo kung mag-obligar sa estudyante online lang tayo hindi ka mo anay magkadto sa eskwelahan kung ikaw ang ginikanan sinidugang ni nga palasanon mo kay magpa-upgrade ka nga at least magdasig ang imo internet connection, mahal naman nga package ang ihatag sa imo. O mahal nga package ang ihatag sa imo, may lang ni kon ang imo ya pangabuhi, tinabungos ang kwarta mo. Siling ko ang manggaranon sini ang mga tag-iya pero ang mga negosyante nga naga-provide sang internet connection sa ilang mga subscriber. Aksyon Hotline. Ang manug-obra laptop subong purtik damo. Siling gani ni Sir El Rey. Yan muna ni Guro pagpulaw-pulaw ko pa ngayon laptop per me. Purti siya. Yan mang obra ta laptop. Hindi mo na itoon hibaluan madami siya karon ang mga teknisyan damo gid Bladis Bacolod. Bilog nga Negros ni Tuto El Rey. Pati sit up ni ikaw ni Guro mapatigayon. Aksyon Hotline. Kag-ari ay, kundi perting dinakpanay di sa Bacolod, sa mga nag-violate, sa mga individual nga way nagasuksok sa face mask, way man nagasunod sa social distancing, ang liga ng mga barangay presidente sa Bacolod nagpadala sang memorandum sa mga kaupdanan ng mga punong barangay. Ang pinaka mataas o may pinakamadamo nga mga nagkanadakpan nga mga violators, Barangay Villamonte. Aksyon Hotline. Ano man ang tao, nalipat na kita gilayon sa tong tiyempo nga gahamugasa gid puwerte ang mga cases dito sa China, pagsulod sa Amerika, nga mo to may mga lockdown di sa aton, kita balado kadasig malang nag-cooperate, no? Nagbulig kita kooperar, kag kita mismo nagahimo sa matikang agud maproteksyonan ang kaugalingon ta. Tandaan ta palihog, why pa ni ma-flatten ng curve ya? Why pa kita magbalik sa isa ka normal nga sitwasyon, kag bisan matapos ni nga krisis, hindi kita magbalik dayon
sa normal nga sitwasyon mo nang tandaan ta, please, maluoy ka mo, hindi lang sa ibang nga tao nga pwede nyo latnan o pwede man ka mo sininila matapikan, maluoy kita sa mga miyembro sang pamilya ta, ay baw, palihog lang, kuan man, hindi na maghala ka pasaway. Aksyon Hotline. Kag ari ay parti sa SAP, damo gyapon nga pamangkot, tinadong matabo sa SAP ni. Kay subong na sentro na ang istorya bisan sa National IATF, sa mga guidelines ang ginset na, amo ni matabo sa MGCQ, amo ni sa GCQ, kag ang pagpasar o pagdihon sa mga pulisa. Amo na ang puwertigid subong, no nga ginaistoryahan sang mga IATF officials dito sa national. Tiga nga daw na lipatan niyang parti sa SAPMAN. And would you believe, ang balita sa Manila, kundi may target ang gobyerno, nga kadamuon sang mga beneficiaryo sang Social Amelioration Program, nga muning dapat tatagan, sus, sa listahan nagapakita nga may na left out or way pa makabaton sa target beneficiaries ng gobyerno at the tune of 350,000 households. Meaning, ina mga panimalay nga way nga mahatagan sang sapti anuman, may pundo pa nga nabilin to, may iban gani nga target beneficiary nga way na nagbaton, ginbalik na lang. O, nga mo ning sitwasyon how, hindi amo. Aksyon Hotline. Amoy na so parang pila ka madalag ko nga mga balita. Nga atong tutukan karon nga aga, antes kita magkadto sa mga update naton, no? Especially with the governor, unahon ko lang anay si Mr. Mario Amaca, ang principal sa Negros Occidental High School. Isa ini sang mga gina-consider nga bulutuan diri sa Bacolod nga puwerte kadamo enrollees, puwerte kadamong gusto magpa-enroll. Kada gina opening of classes, mapati ka mo, halin sa una mo ning guluyag magsalaylo. May ara nga naghalin sa mga private schools na gusto magsaylo sa INOHS. Why labot siyempre nga ari siya within the heart of the city, damo gidaluyag nga magkabinos man sa ila sini nga gasto, kay ang pag-edukar subong or ang education as of today, hindi ni makonsider naton gani kung nakuya for me, ang education sa Pilipinas or ang education sa Pilipinas, hindi ni siya subong kinamatarong kag subong mandiretso sang tawo kag sa mga kabataan pabatan-on nga maka-eskwela. Ha? Kung ang tawon naton, ang edukasyon sa pungsod Pilipinas under the Philippine Constitution kung tani i-provide sang government ini sa mga estudyante, tigaling anunta, kaya ang gobyerno hindi pagid kasarang kag makakompete sa mga private the way ang maghatag sila sang education sa tutuod lang sa mga manunudlo. Pero may ara man niya bulutuan o sa mga estudyante nila, may ara man niya galing mga bulutuan sa high school and elementary nga tido at least nag-level up man, makakompete man sa mga private schools ang ila teachings. Tipro ang sitwasyon subong ari ay gaginutok siyempre no, ang gusto mag-eskwela. Pero pag-igo sang COVID-19, I don't know kung may nagapinulok pa man kag hinabugasa subong nga luyag magpa-enroll. Aksyon Hotline. Unahon naton this time si Mr. Mario Amaca, ang principal sa Negros Occidental High School, nano ang pinaka-latest kag update dira, nano mga activities nga ginapatigayon subong sa bahin sang INOHS. Kay puwerte mo, kadamo gidya sang mga palamagkutanon, ang maginikanan, ako naghimo ko sang pag-survey, nga ako lang niya bala, nagpulo pa mangkot sa maginikanan. Damo gidya gihapon ang nagaduwa-duwa. Nang sinila ko mag-amo ni, although naghambal ng government, why na face-to-face? Naghambal na ang DepEd, why face-to-face? Pero galing kami balayan, nabudlayan gisining estado mo. Nabudlayan kami nga sa edukasyon isang kabataan. O, ti sinoabi ginikanan luyag tuo daw. Although nga ti siling sing DepEd, why face-to-face? Pero ang learning process, kung kaisa may mga ginikanan nga hindi magani, way gani tinapusan, sorry to say, pero damo ina nga ti daw kulang magani ang ila educational attainment.
tiambot ko makasangkol ni sila halakatudlo sa kabataan nila sa uli kung padalaan mo sa mga module o padalaan mo sang hard copy da ano na sang ginikanan karon kuan man aksyon na Nelmar kung ikaw karon actually may mga kuan gani mo bangod sa kadugayon blasang elementary days naton may ara gani mga bag-o subong ginatudlo sa mga kabataan, gayawan ka pa kisa refresh ang utok mo na ano gani ni siya man, ma-review ka gani ka dapat mo, mundo na lipat na ko sinihaw. Ina, simple mathematics nga ang mga ginagamit bala sa mga problem solving, sa mga kwan, gakalipat ka, kating imo, para sa aton subong Aksyon Elmar, si Aksyon Elmar natubang niya, gadgets, permi. Para sa aton di, microphone, permi, gakalipat ka, bisan sa mga basic. Pero may ngisayod kita, Nay, Negros Occidental High School, kumusta subong? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the school principal sang INOHS, the energetic principal. We have Mr. Mario Amaca on the line, sir. How are you? Good morning. Yes, may aga Action Art, may aga sa imo tanan nga tagpalamati kag may aga da sa staff kag tanan nga announcers, broadcasters sang field reporter sa Aksyon Radio. Salamat gid sa time no kay damo balaga pa mamangkot kag gusto ko man ni mag-update sa INOHS kay kabalo ko since nga nagpungko kada sa INOHS kada gani ang mag-schedule sang enrollment siling kudo ga hinuruguyon ng tao nga gusto magpa-enroll tanan gusto magkadto sa magsaylo sa INOHS kay ikaw na lang ganing ga-appeal nga damo man diri sang mga public schools like INOHS nga pwede lang pa-enrollan, galing kayo do, nanamitan, sila da sa imo, eskwelahan, bla, sa Ramaka. Subong kumusta, pag-umpisa sa mga activities, ang INOHS, anong ginahimo ninyo, Subong? Halin sang pag-start sang March 30, sang general quarantine sa atong syudad kag probinsya, ang NOHS hasta bilog nga April ate ang ginimo namon niya nato no sa NOHS ang pagbulig sa atong hindi ma-reach out sang gobyerno tang mga kabataan, ang alumni, ang PTA, ang mga maestra kag estudyante nga may ara-ara nag-contribute kami kag gindulungan gito pa mga pagkaon kag bugas kag mga sudan to sila at hindi ma-reach out sang syudad nga wala bala sa listahan bala sang staff or sang program sang tulong sa mga bugas ni hatagay bugas tigin dulungan to kag nakabuli kita somehow sa mga kabataan tang ti hindi gidya kakaon kun wala gidya obray lagi ni kanan. Identified by their advisors. Identified by their advisors till tuman tato successful ato no initiated by of course by the administration sa NOHS through aton assistant principal 2 for operations Liana engineer Liana Melchor siya ang gita-coordinate ko sadto kag ang PTA nato no through of course aton mga officials ng PTA naton kag officials sang Teachers Association kag sang alumni naton through attorney Arnel Lapore. So subong yati of course online enrollment kita ate ang ambal ko bisan diin madayon man ang August 24 nga klase o hindi nakapreparar tagidya mo kay we are good soldiers amo nang ambal sa aton Secretary of Education kung ano man yang order sa baba matuman ta Action Art. So sa preparation subong naton ang wala na problema ang manog grade 8 nga grade 7 la first year ang una nga manog second year o grade 8 9 and 10 11 and 12 kay automatic enroll ta na to sila ya ang mga kabataan nga to i-reach out sila sang ila former advisors kay may mga group chat na nga daan ng mga kabataan sang grade 7 sila ang advisor nila abe amo ni si Ma'am si Sir Juan de la Cruz may group chat na sila ya established na. So reach out na sila nga amo ning section nyo, amo na ni kamo, amo na ning grouping so mag second year kamo amo na nahimo sa subong. So ang mga ginikanan danugay na kamo kadto sa eskwelahan. So nang bata nyo ara na sa NOHS, automatic enroll na siya. Makita na lang kita kung sugta na kita sa gobyerno ta nga mag face to face kag sang DepEd.
Okay, very good. Amo na na. Mhm. Oo. So, hindi na ta mag-face to face. May nagkakadto pa sa eskulahan. Kag mapatay, naging bata po, mga third year. Paano? Kalma bla. Correct. Kay, amo na galing ko Kaya- nagtawag ko sa imo, Sir Mario. Kay nagligan, naglabay ko da. Si kunano ni man, nga may mga tao na diya nga nagalilin, nga tinguha ka magsulod sa inuises. Oo, gratis may mga kid pa, hindi pa sudlon, siling ko. Sige, gapamilit ka. O, tawgon ta si Vice Mayor, tawgon ta si Atty. Balibino, kag si Master Sergeant Gakutano sa, sa CIDG. kaya sila ma-explain si mo. Tawgon ta si Colonel Binyas. Oo. Tiga lakat mong dayon. Okay. Hindi na siya magamunat. Kalma bala kayo indol ang bata mo. Okay. Hindi na bala magpagamo. Okay. Amo na reach out na sila. Ang gina-refine pa naton subong ang grade 7. Grade 7. Ano grade 7 bala? Kaya because they are at large. Wala na sila sa aton sa nagligad mo. Para na sila sa elementary grade Sa elementary, 6 mo. correct. Ang ginahin mo, atong nagpa-register. May data na ta sinamo. Dumduman mo nga nag-early registration ng DepEd. Correct. Halin sang January to March to. Early registration. Okay. Ato early register sa amon, ginlantaw namong nakuntong data, nag-meeting kami sang guidance counselors to department heads, mga 1,300 plus, lapit 1,400. Okay. Amo na enrollment ha? Amo na enrollment sa inuiches sa grade 7? Sus, Exact perti ka data. damo. Amo nang gin-enroll ta subong. Okay. Oo, ginsulod ta na sila sa enrollment, i-reach out na lang na naton sa ila, atong mga wala telephone numbers, gina-reach out na lang niya sa sa radyo. Sa radyo. Sa radyo, sa sa kanginan, especially subong sa amo ni sa inyo. Okay. Gina-reach out na sila nga please kung may mo ato nagpa-early register sa aton, ipadala nila ngalan sang ila batang early register kay i-double check ta sa DepEd tayo Negros Occidental High School site. Sa internet, kaya ang Okay. bata gani nila gampang mala na gani internet mo. Gampang mala na gani online. Gampang magani Mobile Legend kagagwa Dota. Oh. Di imbes subong i-Dota sang bata nila ila kwarta kag Mobile Legend anay, imutang da ilang ngalan nga na amon ni DepEd tayo Negros Occidental High School nagpa-enroll si Juan de la Cruz, nagpa-register si Juan de la Cruz. Okay. Amon ni iya general average, amon ni eskwelahan niya, amon ni amon address, amon ni amon telephone number o cellphone number para ma-reach out namon. Okay. Okay, double check na namon ang lista ngalan niya sa early registrants kay kung hindi ka early registrants, hindi gina magagawa sa ato master list. Aha. So Now- in other words, I'm sorry to butt in, atong mga Yes. sa early registration, at least kung makapahibalo sila as a matter of confirmation, mabutang nyo dayon as official nga sa listahan sang DepEd o sang INOHS. Precisely. Precisely. Correct. Oo. Amo ginang matabo. Okay. Kaya nga, to confirmation mo, gusto ta ma-reach out. So may mga, hindi natin ang Data Privacy Act nag-ano man ta. Ang ginapakay lang namon sila, contact number, tag-address mo, kay kung wala sila contact number, at least ma-reach out. O kung di gani sa anong ila account sa FB para at least mapadalaan ta sila sa messenger nila, makabalos ang DepEd tayo, Negros Occidental High School, admin. So, muna na, pamagita. Nga Okay. ma-reach out sila, ma-confirm. No? Now, ang iban dito ang nagpalista, nga wala yaga na mag-enroll, kundi may mabilinda, Okay. nga mga slots. Amo naman na liwat, mapadala kita na survey o mapadala kita na liwat, pro standby sila, hindi sila magsaligda. Kung diin ka man, kag wala ka na pa-early register sa NHS, kung diin ka man subo nga lugar, halimbawa, biyara ka sa Banago, Mandalagan, ara ka sa Mansilingan, ara ka sa Singkang Airport, dito ka pa enroll online. Hindi ka magsalig nga sa NHS, kay natural, hindi ta subong kapataka na magbaton sang sisinta kabilog sa sulod sang kwarto kay hinali may face-to-face sa ulihi. Limited Japon ang kadto sang bata kag limited ang attendance sa eskwelahan. Okay. Gintunga namon sa duha ka learning group sa limbawa bis 50 ka bata. Limit na tada 40 or 50 ka bata kada classrooms. Okay. That's why may igo ni sa aton nga number of classrooms kay sa maestra, pero sige lang pangitaan ta na pamagi, importante mo enrollment lang anay. Ginto nga namon sa duha ka learning groups ang enrolled naton nga bata kay hinali may madayon gid man
ang face-to-face, hindi hambal nga sa August, ha? Hinali lang, kaysa August, wala gyapon face-to-face mag-enroll ta mo. Okay. Magklase na ta, o ita face-to-face mo. Pero hinali bala, action art bala, magtawhay bala. Correct. Okay, hindi mo niya madula ang COVID siya mo, bisa masiling ka magtawhay po, face-to-face, pero kuan mo gyapon ang social, physical distancing ni mo. Pag-wearing sang mask na to, face mask. That's why ito nga naman sa DOCA learning groups. Kaso, preparasyon na siya, may face-to-face. So, ang 50, may 25. O, amo na sa plano sa NUHS, sa learning continuity plan sa NUHS. Okay. Learning continuity plan sa NUHS. Therefore, Lunes, Martes, just in case may face-to-face ulihi, 25. Pero ang distansya, no? Taga 2 kilometro, 1 kilometro ito nga. Sa Merkules, Webes, distansya mong gapon, 25. Doon muna ang itsuraya. Amo na itsuraya. Pero sige lang, lalang taon, tapat yung sonhan niya sa ulihi. Pero amo na yung enrollment now. Ang matransfer nga bata, taga NUHS ka, mano grade 8 ka, grade 9, 10, 11, 12. Matransfer ka, biya, magwa ka sa NUHS. Okay. Okay. Ang imuon mo ya, kung matransfer ka magwa, amo ni ay, may mga security guard kita da, no? Isulat mong cellphone number mo, kag ang data sang bata mo, ibilin sa guard. Kaya dalo na sa record section, textan ka within the day sang record section, kung nara na papilis mo, kung kaano lang si guard. Amo na. Okay. Amo na ya, kung magwa ka. Pero kung magpabilin ka, wala na ya problema. Tapos may enroll na kita yang grade 7 nga naka-early register. Okay. So, kung gusto ka din sa NUHS, kag wala ka early register, ang masabat ko sa imo, sorry. Sorry, kasi siyempre face-to-face, diin ka nga lugar dito ka na eskwela. Dito ka enroll. Para gusto, hindi ba? Correct. Oo, hindi yun tayo mamilit. Kaya kasi wala na face-to-face. Alang-alang na karon kay saktuhan ng aton enrollment. Hindi na tayo, na tayo. Manong siling po lang. Ang tanan gusto sa NUHS, pero hindi ang tanan ma-accommodate. Okay. Especially sa subong na sitwasyon na may crisis kita sa kayong lawas. Sa kayong lawas. Now, anong matabo sa grade 10 kag 11? Ato ang grade 12 gali, sorry, ang grade 12. Kaya graduate na sila. Subong, nga adlaw, kung ikaw ginikanan ka, nga willing ka magkuha sa imo papilis, sa imo bata kay mapa-enroll na, subong gina-arrange namon subong ang isa ka sistema nga online, nga ipaibalo na namon sige, mapadbutang na kami tapulin. Okay. Kag mapaibalo kami sa radyo na, nga ang isa ka plano na, ang isa ka himuon naton, kung kwao mo giman diploma sa bata mo subong grade 12, kay maipa-enroll sila di sa isa ka universidad. Karang yang mga papilis, requirements sa eskwelahan. Sa isa ka adlaw, no, mapaibalo lang ta sini. In this week, sa isa ka adlaw, 20 ka bilog ang aton i-cater sa aga, kag 20 man sa hapon. Nga ginikanan, hindi bata ginikanan, dala ID sa nga bata. Pero kinanglan ma-online sana i-register, masiling sabi ako, si Mario Amaka, makuha ko sang grade 12 bata ko, makuha ko requirements kaya pa-enroll ko siya sa University of Amone. Okay. So, kung sino ang una, first 20, amo nang i-accommodate sa aga. Mahatag lang ang papilis ang bata. Depende na kung ara sila sa gate o diin sila, ara sila sa sulod, di social distancing, iduhol sila sa record section. Hapon 20 man, hasta sa uli matapos kumatag tatanan. Amo nang mga records ng grade 12, mga graduate na bla, graduate na. Okay. Oo. Sa grade 10 niya nga magwa, grade 10, nga mga grade 11 sa mga universidad kag colleges outside of NUHS, amo man ang matabo, pero later lang sila after sa grade 12. Oo, paibalo na namon sa radyo, paibalo na namon sa tarpaulin, tanan-tanan, exhaust na tanan kung paano makuha. Hapos lang na, tinakdanay na dayon niya. Subukan mo lang ginako, at gina-safeguard taman, nga hindi ka maglat nanay, wala pa niya tapos mo. Wala pa niya. So, jutay nga pasensya, hindi na niya mabalik ang parehas ang kahapon nga pag gusto tada sulod sa eskwelahan, maginutok tada, mahunta tada, hindi na niya. I-observe pa din ang physical social distancing kag ang wearing sang face mask. Okay. Kasi kung hindi ka na pag-i-observe, malinat na tamano na lang tani.
no? Amo na bala sila nga ara ning eskwelahan, ara ng tanan to ang atong kabuhi sa lang. Correct. Oh. So amo na jutay nga pasensya, ang iba niya painit mo, may ara ginikanan tumayaw sa gate nga. Amo ni man lang, relax lang. Sige na mo ko bakal tublam mineral water inom to. Nga. Daw na pigi na ilam lang daw gusto do pros lang gyapon sa nagligat siling ko ay makusahan ta ni, kasuhan ta ni. Hindi ka mo magtadlong, kasuhan ka mo. O, tiyan mo nang ginambal ka sa ila. Now, ang bayan sa pag-abot sang klase, Okay. ginasafeguard man sang DepEd, first and foremost, aragya po ng August 24, may klase. Pero face-to-face. First and foremost, because i-safeguard yapon sang DepEd, ang health and security sang aton kabataan. Safeguarding the lives of the students and parents and teachers. Okay. Amo gina, pero tingaton niyang depedya whether in times of war and in peace education still continue i-actionate mo. Hindi niya matula kay otherwise di maguba niya atong nga komunidad kaga aton nga sosyedad kaga aton nga kalibu nga papungsod ni kung wala edukasyon kabataan ta. Still sige na gapangitaan depedya sang learning continuity plan, blended learning, modular, ang tanan. Pero wala ta nagapa-overwhelm sa teachers kag sa estudyante. Amat-amat. Halimbawa, sa first pa lang nga simana face-to-face, no. First simana sa open sa klase sa ng online learning. Pwede kita ka-online sa malabot sa internet, pwede kita ka-modular sa hindi malabot through group chat sa mga teachers. Amat-amat lang. Okay. Pagkadason naman radyo naman learning. Gamiton naman mga radio stations. Sa hulamon ta naman ang airtime ninyo kung ano da nga makapaabot kita sa ilas ang learning. Yes. Ang learning wala man na nagkapaibalo nga kung magtudlo ka sa ang addition, subtraction, tanan sa mathematics operation, pwede man lang there are so many ways to care akat mo. Damo pamagya, paano mo panitan ng kuring, paano mo itudlo sa kabataan, palamon ng kabataan mo. Kabalo niyang teachers sa subong nga ang teachers almost mga bag-o, kuben, train sa 21st century learning. Correct. Hindi niya pero sa una yung mga teachers sa ito nga magtumbok niya sa hindi pa kabalo mo, no? Sa computer mo manipulate sa gadget. Subong niya, teachers na pag-graduate sa universidad, tanda pagani kabataan kung hindi ka mayo, sabi yung kapag sa imos diyante. Subong to, Sir Mario, mga estudyante, ay pertiya ka alam sa mga gadgets na mga computer. Ang problema galing, kung sa balay nila, kung wala sila to computer. Muna. Pero sa cellphone, may cellphone ng kada bata mo. May cellphone yun na, bisan paano niya, di ba? Okay. May baka, bisan may nakaon kung may cellphone, may himot mo kabataan gani. So, may nagani isang snack sila, kung may internet load sila, doon nga muna balati. Diyan, ito kanyanay sa positive na aspect. So, muna, blended learning through online or modular, airtime, radio, TV, no? Dralang tanay ang matamat para hindi ta ma-detach, hindi kita mawadaan nga daw wala nag-detail learnings. Okay. So, butang balon, ang ino HS, although nga ari kita subong sa isa ka sitwasyon nga panibag-o tanan, yet ang inyo enrollment nga ginatarget, same lang gihapon ang kadamuon sini sa previous years. Yes, ang sa grade 8, 9, 10, 11, 12, amo na hindi ta magdugang ta. Ang number of students kay gawas-awas ang nagligad na tuig na 57, 58 na classrooms tamo. Okay. Ang students 1:2 teacher amo na. Hindi ta na magdugang, hindi na tayo, that's why hindi ko magbaton anay transfer kay puno na tayo mo. Hindi ta na ma-observe ng social distancing. Now, pero ang grade 7 ma-maintain lang ko kung anong last year 1-4 amo lang na maintain ta. Hindi na tayo mag-increase kaya ang problema na additional classroom, additional teachers, dara lang tanay, kaya kadamo man sang eskwelahan sa bilog ng Bacolod. Correct. Although siling mo gusto na hambal mo na gusto din nila sa NUH, so rigid, no? As much as possible, gusto tamang kamo i-accommodate, pero may limitasyon man kita mo. Amo na bala siling ni Iado, amo na ba siling ni Napoleon Bonaparte, I love you all, but I cannot kiss and hug you all. No? Amo na bala? No, wala tamay mo na, especially sa subong under new normal situation naglain pag may mga restrictions dapat i-observe tagina ang mga protocols, no? Kasi siling kuliwat
hindi tanay mabalik ang kahapon to nga nagsikan ta tanan ma-observe bitaya sang paghalong sang aton kabuhi. So that's why ang DepEd wala nagapataka. Wala nagapataka ang DepEd, no? Nga may klase siya pero gina-ensure ta nga hindi na face-to-face ang mag-start sa August 24. Okay. No? Damo na sa pamaagi kung paano makatuon ng bata ta. Wain naton basi ti way takabalo, no? Nga sa ulihin niya, madula malang niya. Kung sige kita observe sang protocols, madula malang niya ang virus, mapatay malang niya mo. Di ba? Kung why siya host, niya mapatay na siya. Kung why siya sa napapikan. Kung gusto lang mapagpatuman ka sa mga protocol nga ginahambal sa gobyerno sa aton, meaning hindi ka maglinat nanay, madula ni siya. Hello? Siling ko, Sir Mario, kung mag-online, abi sa August 24, na-try nyo ang internet connection sa INUHS, mayo man ang quality? Sa aton, subong, amo na gina-insure ta subong, kay sa mga teachers, actually, may mga sa aton sa opisina, pila kabilog internet connections damo. Sa guidance, may mga internet connections kita, halos tanan daw gina-fiber tanan, no? Fiber connections ta, ginapabaskog ta, pero hindi gid kaya laom nga doktor sabi sang sa ibang hungsod nga sumpit ila siya ko ilang signal sa aton diti kabalo ka naman hindi amo na. Pero kung Facebook lang, at least magamit din naton, hindi lang niya mag-YouTube gid. At hindi. So anyway, yes, go. Ina siya balikan ta ka siguro within a week o kon after a week kay gusto ko maki-update sa imo para nga ma-inform ta no ang mga nagapamangkot kay damo abi ang nagpanawag di sa akon ni abi i-check ang sa INUHS anong mahimo namon amo na nga nag-try kita nga mag-istorya sa imo karon nga aga. Now diri lang ko anay siguro ko to karon this morning and then ibalikan ta kada sunod nga mga sinimana para maka-update kita kung ano pagid. By the way, may tugon kaliwat sa mga parents nga nagakaladto pa ng iban? Yeah, oo. Tisiling ko ya, ato ako naka-register na kamo. Don't worry. No kay may arag dyan parents nga ambot hindi siguro natural ginikanan mo, no? Gusto gina nila yang nga ti may sure balang ti kapon mera tatay ko nga daw mga kid kay siling ko register na di ba nyo sir siguro ti okay na no problem na inang nakaregister na siguro okay na register na ma-contact lang kami sa inyo basta may contact number lang to kag nakuha sa early registration may card to kapag na namon i-reach out kundi ang elementary school nga ginalina niya i-reach out namon kay may third grading grades na to siling ko Yati, paano naman doon? Siguro, tapos na pala kay Tiko, hindi na tayo magdugay sa gate. Kaya karoon, nangakid ya. Tisiling ko, tawag lang din BI para orang si DJ. Kaya parang klaro na ginahambal ko siya, hindi kapag di magaling, kabalo ka hindi pwede. Kaya nagambalang DepEd nga, wala teachers, wala tawo sa siyahan. Kaya pag ginaton niya nga sang Lunes, wala gid. Hindi ta mapakadto teachers kag wala nagambal ko na wala nga anong business yung makadto online ta group chat ta mo na sila ko sa mga teachers ang alalanda mga non-teaching personnel natural silang ka-prepare sa record sa allowed man pero kung para sa kung maggusto nila mag-check may kwan man may araman page abi ang INUHS nga pwede nila bisitahan amo nang DepEd tayo na Gross Occidental DepEd tayo na lang oo tapos monitor sila por subong klaro klaro man ginambal ko subong ara sa programa mo klaro gini mo kung sakto kabi panimuot klaro niya correct di ba tapos siling ko sa Domingo pamatian man ko ninyo to sa piakto ngunguan to gani namin gini kay mabinuligay kita kaya nga ton concern malang ang pagtuon sang estudyante anyway correct balikan ta kasi ni next week for update na gid para ang akon malang punto nga hindi na magkaladto da ang gusto atat gid nga luyag magparehistro. Galing kay limitado lang gid ang time ko duro ko obligasyon bala. Salamat gi sa time ginatag this morning. Sa madamo nga salamat regards kay Aksyon reaction una da. Salamat. Okay, sige. Thank you. Bye-bye. Aksyon Hotline. Kay gintrawagan ko gid siya kay actually amo ni ang natabo may mga ginikadan kakadto ti Aksyon Dorel nga mga kig payad yan ano ka man gwardiya ni kapunggan ko ba masulod ko ya kay
Ti hindi na gani sa normal time, amo na ganing sitwasyon, please, maluoy ka mo. Ang ato na di kabalugig ko sa inyo, luyag matabo kay ang ginikanan, hindi man luyag, ni nga mabilin ni stabtaban ang iyabla bata, no, nga hindi makapa-enroll, dason mabilin sa estudyante niya, kay may mga epekto na mo, kung inali hindi ma-enroll bata mo, ngayon ang iya classmate niya, pag tunga-tunga sa tuig ni, pag face-to-face na nga tugutan na halimbawa, kaluyan abi nga, may vaccine na nga diskubrihan, no? Nga magkabulong sa COVID-19. Ti kundi ko magbalik sa face-to-face, ang bata mo yung kung may pa-enroll, kundi ato lang sa balay mo to, kaluluoy man. Now, galing at the end of the day, ang ginaistoryahan diri is kung paano ito mapasiguro man. Nga makabataan, mangin safe man. Kung magkanto sila sa mga bulutuan, sa uli mag face-to-face, pero subong, ti online. Amo na ang isagid sa pag-process pa lang sang inyo nga mga enrollment, kung nakapa-early registration ka, why na dapat worry? Kaya ito na to, amo na siling ni Mr. Mario Amaca, kadto kamo sa DepEd tayo, ang mga bata niyo, kundi kamo mga ginikanan, kundi kamo kabalo, ang inyo bata kabalo na siya mag-uyat sa computer, i-search nila no, para at least for confirmation purposes. Agod nga masiguro gid nga madala kamo. Kay tiara naman sa early registration, kagway kamo sang sapon, subong nga mga manunudlo. Aksyon Hotline. Morning lang kay Ma'am Ruby Rosmi, gamonitor siya. Sir Joseph Pacifico, siling niya, good morning. Sa San Enrique siya. Roberto Hiraposco Caraballo, ang mga miyembro sang Hutuda, na Caraballo family sa Haba, sa Mayang, gamonitor man. Kag si Jocelyn Libuon Dispuho, Roberto Hiras, niya dapat wala lang gid anay klase ini nga tuig. Damo gid ang gakabalaka mo, bisin obeng kanan. Maalam to na bata mo cum laude siya, pero ti anong muna kung matapikan COVID na? Aksyon Hotline. Nelsie Gallego Estanyol, oy Kas, good morning. Roberto Hirapos ko Caraballo niya Aksyon Art, ang Sandomanan Elementary School 2, kag Sandomanan National High School, ano pareho man sa UHS, pwede naman sila ma-invite sa imong programa, kung ano man ang ila plano sa mga ila mga daan ng estudyante. Ano automatic enrollment? Kay damo ka pamangkot sa amon mga member, kag diri sa amon nga purok, mga pasayro namon, salamat gid. Abi mga teachers, mga school principals, katulad sa ginimo ni Mr. Mario Amaca, reach out kamo, para mabuligan ka mo pa ibalo, kapin pa diri sa Aksyon Radio, kaya importante iniyo. Aksyon Hotline. Nelda Siguansi, sa sang ginikanan, magala pa karisgo nga maggwa, kag magkadto sa inyo bulutuan, nagdamo pa yung tao da sa inyo, karon ng eskwelahan. Salamat gida. Ang iban nga mga minsay, karon dugay-dugay. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:03. Kay John Joe D. Dean. Gayamat, good morning. Wala pa kabangon ang estado sa pangabuhi sang tag sa kataw, maliban sa may mga kwarta. Pero kadamo gidya ang pigado balaser. Correct na, conforming ko. Tikita mo 350,000 household paglingway matagan sang SAP ganiho sa target sang government. Tigalingway man tinimok-timok, subong tawag ka pamangkot ka sa DSWD na ano ini matabo. O sa mga wipa na kabaton, ang imuon na lang sa tao, subong, paninguha ka na lang. No? Amo na lang ng himuon ta, si kaano nga mamalhan kay mo si Gadya. Pinabel Gamboa,
paano ang wala pensyon nga mga senior kay pilion lang kung paano nila mabalaan nga wala pensyon kag may pensyon. Ti dapat kung tani mangin honest kag amo na ang rason kung nga nga may mga evaluator dapat nga maghimo sina nga nagalibot sa tagsak mga lugar. May nagapamangkot to di kaina kung paano ang grade 12. Well, i-explicar ko lang na liwat karon na, dugay-dugay lang palihog. Online sa hotline. Online sa hotline. Panahon ko lang anay, yari sa aton siningalinya, ang action team on returning OFW chair or ATRO chairman sa Konseyo sa Siyudad sa Bacolod, na siya ning chairman sa ngaginset sang IATF, parte sa mga nagabalik ng mga OFW. We have Councilor Israel Salanga, upod sa iya team Pulao, nga nagatutok kid. Councilor, good morning. Good morning, Aksyon Art. Good morning sa mga tagpalamate. Mayaman kayo, way man gahugos lawas mo sang serbisyo publiko po mga ginimo subong do Yes, mayo Aksyon man Art. nagyapon do pasik yapon pero anyway, kumusta pilak bilog nagabot sining agasan? Yes, Aksyon Art, ang OFW natin nag-abot sa bungaga, balimera kita sa wait lang ged. Sa airport nag-abot kita, pag meron kita nag-abot sa Tugo. Ang sa ato niya Tugo subong, gincheck natin diri 5 ka OFW from 5 ka OFW sa Tugo vessel, 2 ka LSI, meaning hindi sa OFW mga stranded, yung Aksyon Art, yung mga nga mga individual, and then sa pila ka bilog yung nagila sa airport, nagabot. We have 12 OFW sa airport, Aksyon Art. Okay, 5 ang sa Tugo, 12 ang sa airport, ina sa 12 OFW. Ang airport LSI, by Air Asia. ang LSI ginaga sa Tugo nag-upo dalin man ni sa Manila, Councilor? Yes, halin sa Manila, Aksyon Art. Bali 11 yung lagi sa airport via Air Asia, 11 yung OFW, may isa ka lang LSI nga nakaupod. May isa. No, pero ang LSI diri sa Tugo, pilas like bilog? 2. 5 ang OFW, 2 ang LSI. Ay, very good. No, at least kung namula na kami ni Mal, kuya, I presume nga wala problema ni sa butangan dayon sa ila, no? Basta hindi lang mo nakadamo gid o masubrasin gulpiada kaya mo na ang delikado. Ano ginsakyan ni kainad to sa airport atong C-130 nga ginapaabot mo? Nag-abot gid man to, Councilor? Wala sa kaabot, Aksyon Art, kay hindi ko makuagid ang instruction gid ang I mean ang ano gid ang tabo, pero bati ko kuno nagka-problema sila kuno because may nakasakay I think ito isang positive. So hold na tanan nga trip C-130 kagid pabalik sa tanan. So na-postpone siya na-postpone siya. Oo. So inisubong sila tapos na pamahaw kag nabutang na naton sa quarantine facility. Yes, bali gina-prepare naman nila quarantine facility kagang ilang breakfast na ready naman nila. Subong from airport and seaport, dito subong tanan sila quarantine facility. Ang mga LSI naton, dito sa school facility naton. I see. Why niya other schedule pa nga ginapaabot siyang atro within today? Hindi kita paktan, Aksyon Art, hindi kita mapaktan kaya gulti lang sa maabot. In fact, in Air Asia, nila sa na paabot namon. Pero nagabot sa 8:30 na. So, ready na ginang kita in the time, just in case. Mayo pagaling depende kay ma-online silang sa IATF sa national to, why sila online, no? Oo, correct. Siling ko tani, dapat mangin model kita, masiling ko, tanawa bla, bisan sa pag-away, pag-combat sa COVID-19, tapos because of the online. Diriya baliskad, galing kiti, amo man na grupo, layan man na to sila sa Manila, since nga, pag-abot to, amo pag-process sa airport, ang mga waay result dati, undergo na naman kung ano nga test. Anyway, kipas posted lang palihog, Councilor, no, sa mga development. Salamat sa time, sir. Salamat, Aksyon Art. Kisay mo, salamat. Halong gid permi. Halong. Salamat. Thank you, Aksyon Art. Thank you again. Aksyon Hotline. Diba, kung muna gulpiada, may nagabot siling agad dira sa may Bacolod Silay Airport, diri man sa Tugo. May mga LSI magluwas iya sa nagpauli nga OFW, may onboard man nga LSI. Magsiling ka LSI, locally stranded individual. Mahimo nga nagtrabaho to, way makapauli gilayon, amon ina sila, ang gina-cater basta, may travel pass ka. Ang ina ka travel pass,
may medical certificate, may certificate coming from the local barangays dito, sa tiniran mo, nga, amo na, at least naka-undergo ka quarantine and all. Ti amo ni gyapon na sa subong ho, wag gid some proper coordination. Pero kung magtikal tong iban nga ara sa IETF, pamatyagan ko daw, although nga kung ako maglantaw, hindi tagid man ni mapulong, kag hindi giman niya sila nga madali-dali nila. Since number one, bag-o ini gani, nga natabo sa aton, nga sistema, tigaling nga muna balado, hindi mag-admiter ang mga opisyalis tas nasyonal, nga nabudlayan sila as if pretending nga daw kahapos na lang ni. Sa inuwan tablado gado guys, si Governor Eugenio Jose Lacson, kay ari ang nami nga balita, kabay pa makabulig na ni, no, sa pagpadasig sang result sa mga COVID-19 test, no, kabay patani nga may ngagaw ini kag within a day or bisan medyo maglawig jutay, pero at least ang result lara dayon. Good morning kay Rinabel Gamboa, tani may araman gambal nga kung lapit ka sa luwag, amo nang tagaan Brother Art, ati amo gina lapit ki sa luwag ang iban amo na gani nga may mga kasong iban nga way makwan-gid, na way gid mahatagan sang inablang nakita nila mga ebidensya, may mga ebidensya sila nga maskin prioridad pa nila, no, ang may sarang-sarang sang sapigado gid. Dali gid lang, no, atong nagapamangkot parte sa NHS, dali gid lang ha, dali gid lang please. Online sa Hotline. Online sa Hotline. Joining us this morning is Governor Eugenio Jose Lacson sang Negros Occidental. Kay ang maayong balita mo ni, at least ang Teresita Halando ni Provincial Hospital, may ara na kita sa COVID-19 dira nga testing center. So mayo man ni kay bisan diri sa Bacolod, damo man ning ga facilitate, ga develop, pero tiway pa matapos mo. Ang mabuligan na gini, mapadasig ang process. Kung makakuha kita sa result, amo man lang na actually ang kinanglanon, tas sa mapadala ta sa Iloilo. Gob, may aga sa imo? Mayong aga, Aksyon Art, kag sa mga mamapit subo, mayong aga sa Pasensya gid sa disturbo, Gob. Pero number one, saan o gini maumpisa gid, Gob? Ang operation niya nga maka-cater, makabaton na sang mga pagpaidalom sa RT-PCR test. The earliest, siguro Friday, only because, we have our second machine. And ang mga technicians in second machine maabot today, so i-set up pa nila. So, nag-decide ang aton mga health personnel dira sa laboratory na instead na magsugod na sila kahapon, ma-disturb na naman ang ila operation. So, mag-abot na ang mga technicians pag-install ng second machine. Okay. Because, kung mahimo lang tani, kung mag-start na sila, sige-sige na siya, no? And so, since they're supposed to come today, and I hope na wala ni delay, so we're looking at siguro Friday when we can start receiving specimens for test. Yes. Now, ano ini ang matabo? No, kundi ginapangwaan swab sample, ang diri sa probinsya, pag-abot nila sa bahin sang lab test o kung sa may Teresita Halando ni, since ang PhilHealth mabulig man mo kung mga amon sa swab test. Pero may ara ang gastuhon ang province gihapon, Gov? Yes, of course may gastos, no. We're also just limited to kung ano ang ibayad sang PhilHealth, no. I understand it's around, if I'm not mistaken, up to 8,000, no? So that's why I said kung pwede, ang gastos natin is within the amount that PhilHealth will repay us, no? So amo na siya ang plan. Yes. Okay, so anyway, hulato na muna kag isa ini kabayo gid nga balita, no, ang development nila. Now, sa iluan ko lang yan sa DOTR, since nga do nagambal man siya nga it depends on the LGU kung batunon nila, that is a good indication, at least hindi anay magdinaguso ang mga commercial flights, no, and commercial trips sa mga barko. Why pag-aling govgid reply dito kung until when nga i-grant nila na ang inyo sininga desisyon?
Actually, as far as MGCQ, pwede na gidya mag-operate mga airlines. No? Nagpasalamat lang po na ang mga airlines mismo nag-volunteer na i-delay nila. But Aksyon Art, let's understand that they are already allowed. They are also suffering. And so, right now, we're just setting up the protocol there at the airport, no, which will be the responsibility of the province. Ang imo naton is that mga pasahero na maabot taking a commercial flight, they will be swabbed, but they will be allowed to go home unless those that are exhibiting signs like fever, no, then we will have to isolate them and put them in a quarantine facility. The reason for this is, let's be practical. You know, the airline said once they start operating, they'll probably bring in 1,000 passengers a week per airline. So that's 3,000 passengers a week. Obviously, we cannot anymore manage that, no? And DOH has always been saying na minimum health standard, meaning home quarantine. Okay? But we will do the swab and inform them later on. And I hope all the results will be negative, no? Pero as I said, kung dira pa lang sa airport, diri sa atong domestic airport, may lanat ka, we will already isolate you. Now, ano matabo sini? Ano naman ang papel sa LGU? Pag abot sina, nakaistorya naman kamugov, kung ina sa isa ka LGU matupa sa province, sila na lang bahala mag-monitor sa sining mga pauli. Ang trabaho sa BHERT, sige-sige ni siya, no? Hindi ni madula. Hindi ni magtapang ila monitoring. Although, of course, ang BHERT is also there to monitor other, health issues, no, like dengue, things like that. But for now, syempre ang balantayong gidi isang kondisyon sa mga migrante na nagapuli sa ilang mga lugar. So ang BHERT kaya po ang mag monitor and by now medyo kabisado na nila because we've been doing this already for 2 months now and we're now going on our 3rd month. Okay. Galing tiyan mo na, hindi mo na sila guro malimitahan na pag-abot sa lugar na lang, maghalakalambiyo, maghalakalagaw, mag-banding sa pamilya nila, but hopefully nga mag-negative tanan. Yes. Ang pangabay man natin tanan, no, na diba, all will be negative. Yes. Finally, Gov, may names na nga ginsubmit si mo, kaya I understand this week, do ma-retire na nga ton no po director, why ka pa siyang napilian, Gov? Why pa na-submit sa akon ang tatlo kangalan, no? Okay. But I understand there's already some movement. The said PD or the new PD will first be assigned sa regional before sa iya assignment diri sa Negros Occidental. Pero why kaya daw personal choice for now? Well, as I said, no, until I see the list, the list, wala pa. I cannot, no, I cannot even mention any name. Okay. On that note, Go, anong matugon mo sa taga Negros Liwat nga nagamonitor karon nga aga? Hindi po sin ganon MGCQ na ta, more people are allowed to go out. Magpagusto na ta, no? I suggest na kailangan ang pagwa nyo sa balay nyo may purpose, no? It's either you are working or you have to buy essential things, no? And when you go out, of course, ang face mask, ang physical distancing, kagang hygiene, no? These are 3 of the most basic rules, no, to follow or protocols to follow. So we still need your cooperation. And sa mga returning migrantes, do not try to, sneak in because we're allowing you to come back, no? Especially when there is already commercial flight. You're free to come back. All you have to do is buy a ticket, okay? So hindi na kailangan mag-sneak in, no? Because that makes it more difficult to manage.
On that note, Gob, salamat gid sa time. Good morning. Good morning. Aksyon Hotline. Now, Biyernes naman kay may additional galing nga machine nga i-set up pa and expectedly today, no, himuon ina. So, dasig mo lang naguro kay may mga technician sa Manila paglimalin. May tani ko na inform earlier kay si Aksyon Bernick, balo man nimo. Aksyon Burns, musta ang transmitter tada? No, may nga agad na si mo. Aksyon Hotline. Damo man na Indian Mingo da. Toto Bernie Villakanas, Bugal, Sangsuay, Himamaylan. No? And tini sa mga LGUs nga monitor subong ang BHERTZ ta mga barangay da, please pay your attention sa sining naman nga bagay kay ang under MGCQ, ang GCQ ti ang ginabal gali sa DOTR no nga pwede ang LGU ma-decide pero mayo diya kay may airline companies mismo nagambal sinila ti limit lang anay ang pagbiyahe sang mga pasahero from Manila. Amo gini daw mag-1,000 kada airlines kada semana ti pila ka airlines ka biyahe di Aksyon Doors Airlines, Cebu Pacific, PAL. PAL mo ng Philippine Airlines. Ano pa ng isa? Damo na di mo. Air Asia. Kita kong air. Ano pagigani? Basta tatlo lang. Ti mag-3,000 na ang kada semana. Damo na. Ang mga BHERTZ, kuan gid preparar gid kamo i-monitoron ta. Ang ako lang gani sa mga nagamonitor sa mga taga-probinsya sa Negros Occidental. Kung ang himata niyo nga nagpauli diri para ibitar na gila sa problema, please kuan na lang. Kamo na lang convince nga kung hindi gimang kinanglanon, tinira na lang anais puluyan. No, tinira na lang anais puluyan because at the end of the day, why kagid bala sinimperdiyon? No, tanan kita diri manginhiluway kung mag-cooperate kita mo. Alam tawag lang bakulod sa mo. Liga na mga barangay president ang pagwa na sa memorandum pero galing kay why nagiko time pakaronan ko ni bala. Kaya hindi nakpanay sa mga face mask, mga violators nga why sa social distancing mangyapon. Morning lang kay Noel ko. Ano ang requirements kung mag-travel by plane ang passenger from Negros to Manila? Di ko mag-open na ni why na i-check ko lang na. I-check ko lang na kung ano gid no ang kay commercial flights na mo. Meaning kung may certificate, i-check ko lang na Sir Noel ko kung ano gid ang guidelines sina, no? Alas 3 ang aga gapila na to siya, ang ending hindi pa siya gyapon makakuha number Mels Benedicto. Asa ano ni Madam Mels? Nauna pa abot ang sugpon sang chat mo. Tinakadtong una siniman. Tani may araman gambal nga kung lapit ka sa luwag. Salamat kay pagsabat sa akon pamangkot. Thank you man sa imo Ranabel Gamboa. Jonathan Puentes, idol may ngaga. Mangkot lang ko kung may sap pa ang Victorias, thank you. Tiambot siya ni kay pamangkot ka sa DSWD, do ay manggani sila nga sang isabat nga gusto si imo. Kapin pa nag-MGCQ kita. Aksyon Hotline. Jesse Diquilato, ang BFP head sa Moises Padilla. Good morning. ABC President Lemer Lambot sang Kanduni. Roger Lamason Baladay, si Bibing Marian Silis. Idol. Purti sa mga video ya, purtik damo-damo, no? Mahilig si Bibing magkanta. Merna Onofre Cloud, Clarissa Singson, morning dira sa inyo. Thank you kay Sir Andy Delgado sa Japan. Wilfredo Diarisco, Sir Palihog Aksyon Bacolod, City Health galala ang pilahay. Wala sistema ang pag-atag health certificate. Ay, naano man naman. City Health, kuwanan nyo na, Sige lang kayo, follow up tani karon kay City Hall man ko, Kung anong may mo sinada, i-check na nabi kay City Administrator M.Ang karon kung paano matagan solusyon kadamo reklamo Aksyon Hotline. Atong nagapamangkot kay na sa mga sang inyo balangakwan sang card na kuan niyo sa INO-HS. Actually ba pagwa to advisory kag mamutang tarpaulin da ang taga INO-HS pagi kay Mr. Mario Amaka, wala to nyo lang di kay announce talang na liwat.
Now, kung ikaw naka-enroll na nga daan, may kapamangkot, paano kami, kaya halin ko sa mansilingan, sa ilo ko da sa inuiches, dolaban ginaguro sa hindi kasulod. Ma'am, kaya nga bal ni Mr. Mario Amacam, basihan nila atong advance registration, nagligan nga mga binulan. Na, amo gina. Anyway, thank you gina. Kay bro, kano, Oreta, morning. Maestro ko, pero I would like to comment regarding online teaching process to be adapted bala due to COVID-19 pandemic. Tidip-ed na di ang may say as to with legal authority. Ti iban nga nagpa-enroll whether madayon o hindi ang klase by August, bisan wala na ko estudyante, high school ka college, pero may apo ka eskwela sa prep, school nga hindi gid. Ako magpasugot nga irisgo ang nga ipa-enroll. Ti follow taod ni President Digong, no vaccine, no class, depende sa module nga i-adapt, pero I'd rather suggest that this would be done in a trial and error method by DepEd, kag this involved lives of all. I-gradual guro nila anay implementation through further study. Kay budlay nga sitwasyon kay will cost additional expense to the parents, ti damo man nag-loss nga maulubrahan which will result to unemployment. Which is a good point and I really agree. Budlay gid diya sumo. Yaman ka ni pangita sumo ka survive nga inang may kwan ka, may ara ka abi ulo obra pa kati kun way ka nagid obra tuod ni baw dako gini nga pala mungol. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio.
News ang CL77. CL77, laging panalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon Hotline. Ayos thank you gid Yadon Elmar Madera kag kay Sir Elry Dutilios. Kondisyon siya daw namit ang isin niya siningaga. Miyerkules pa siyang puli daw, no? Lipat ka to'y, Miyerkules ka pa ang puli. May makanto de? Ay, Miyerkules gali subong, no? Abi ko ganin kon Lunes pa lang. Miyerkules sa mapuli, subong. Tingala ko na gani namin ngisi, silingkod ko namin ang kondisyon. Kaya na pa ni siya blapasik. May mabalik-balik sa gwato. Maluna ko na, sir. Ikaw pa. Aksyon Hotline. Upod naman ka mo liwat service mo? Why na? Why na kung galing chimpo, kay nagingagaw di magpadala. Bao atong request ng migot ang party sa SAP, why gisang nagasabat, so rigid. Kaya gusto ko tani i-follow up to DSDO, DSWD. Dason na lang to buwas na lang kung makatiempo kita kay Rex Ramos Jr., Tita Ela Anlap Castaneda. Good morning man, paring Buk Gonzales, kag paring Bibing Pirono, dala sa Minalbagan PNP. Good morning sa inyo. Aksyon Hotline. Ang aton pagpakalagad karon nga agad, buhilog man ginadulong sa inyo sa kalwansang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. A combination for a healthy life. Nga, tiyang capsule nga daan ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, damo ini sa phytochemicals gang tinutuyo sina, nagabulig pabakuro ng aton immune system, kag resistensya sa lawas, may ara pagid siya kompleto sa vitamins and minerals, from vitamin A to zinc. Amo ni ganing ako mismo gagamit gid sini, bangon nga, at least why ka problema bla sa mga common illness. No? Nga basi kung mangin sintoma pa sa COVID, kundi nabudlayan ka pa na. Pero pabakurang yun ang inyong immune system. Ang pinakanami kay puro kag organic, wais ang simbog sa kanuman chemical, sa munang rason nga ang natural healing properties nga ara sa santon sa Dr. Alfred's nagapabilin. Parisi pagid sang tea nga maayo naman para sa may mga hapo kag sa mga kababainan nga nagaproblema sang ila monthly period. Tandaan palihog, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Aksyon Hotline. With Aksyon Dalmar Madera sa technical side, back up ta karon nga aga, si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon Elry Dutilios. Ako naman Aksyon Lord Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.